Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station. Philippine Standard Time, plus 4:15 ang aton oras. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. This time ko ang tanay nga sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. We have Action Alvin Graba sa patrol. Aton himulsuan ang palibot anay sang syudad sang Bacolod kag sa pila ka mga na-monitor nilang mga areas diri sa probinsya kag syudad mga kaaksyon. Balita sa patrol. Yari sa Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin, good morning. Good morning sa
Action Rex. Wow. Subong Dugay good ba? Ama. Ina ba lang gaigod pala yung gahambal yung dali. Aba, dali na lang, pila na lang ka oras. Oo, Kag magpuli ka naman, no? Ma. Kag magpahuway ka naman. Amo na ang importante sa tanan. Oh. Walang makaupod ka man kahit papano kag makapauli. Gani man. Makaupod ang mga kabataan. Amo. Kung makatsyempo-tsyempo, upod man ang nanay. Ba? Dira kita ya, no? O di siyempre, kinanglan na always my Mother's Day, no? Kaya mabudlay katama kung kontrahon ang nanay, ti mabudlay, mas mayo pa uro istoryahon una ang nanay. Kag magpakita makadali, kag kung pwede, terroristorya man igyapon sa mga kabataan para kahit paano iya nga makachimpo-chimpo man at isa ato sining nga mga kauturan makachimpo kagidya kag makasiling iya nga ti kamusta ka mo di? Anong problema mo da? Mapulig ta sa problema. Kung kaisa lain ang pamangkot sa mga kabataan subong? Ano? Pila ang problema ni man. Hindi na subong ano ang problema, kundi pila ang problema, no? So, amo na aksyon na Rex. Pero at least ang importante diri nga makaupod mo lang ang mga kabataan and at the same time maka-perform ka bilang may once or two times a week. Ang importante diri aksyon Rex makaupod sa piyak sini medyo distansya jutay ang balayta, no? Sa original. Wow, perti Anyway, aksyon na Rex ang laragbay karon sa syudad sang Bacolod. Garo talithi pa? Amat-amat na dula ang pagtalithi, especially kung ari ka Kay na pagpakadto ko diri daw garo talithi pa mo. Pero hindi gid man nipis unlike kaya sang kahapon nga naggarubo siya tapos naghulay hula-hula man siya. Oo, pero subong yang kaagahon aksyon na Rex on and off, subong medyo amat-amat na mauntat ang pagpanaliti, especially kung ari ka diri sa area sang Libertad Action Rex, no? Ang pila ka mga ang laragway karon sang syudad sang Bacolod, if you are on downtown area, masyado ka tawhay, naglabay kita sa dalan sang Lacson, dalan man sang Burgos Action Rex, masyado ka tawhay ang dalanon sining kaagahon, and at the same time of course, basa kay komo nagtaliti aksyon na Rex, basa ang mga dalanon. Halong gid sa mga motorista ta ha. Oo, halong gid sa aton Kay mga mabudlay kung motorista. kaysa nga mabasa ang dalanon ta ti kabudlay gid magsali ka padasig bla. Especially kung basa ang dalanon tapos sinali na lang bala nagpreno. Magpreno ka foot brake, basta tanlog, sus kung magpreno ka foot May brake, ang mas likod mo na lighted. daw, hindi na maghawid mo. Tuloy nanay lang Oo. So, amo na ang problema. So, sa ato sining mga motorista, subong aga ti extra gate nga paghalong agad malikaw sa disgrasya. Oy, by the way, action Rex, munuhong ko lang damo mga basura subong gagahon. Damo basura? Oo, damo basura nga wala pa na pick up sang IPM. Kung unahon ta, ang dalan pa lamang sang Burgos Action Rex, kitaan ta ng pila ka mga basura nga nagalalapta. Downtown area, galapta pa sa Gapon mga basura, especially sa kilid sang Central Market Action Rex. Galalapta pa ang mga basura nga wala pa na pick up sang IPM. Naglabay man kita sa pila ka dalanon sang syudad sa kitantaman ng pila ka mga street cleaners ka umpisa na of course, no, sang ila sining pagbaligya sa rather pagpaninlo sining aga abot diri sa area sang kunti jutay tawo, jutay salakyan along area. Oo daw, ay pagidya sa lakyan, no? Mandalaagan, Lacson nga area, Burgos, daw lakalaka pagid sa lakyan. Correct na aksyon na Rex, lakalaka gid yung mga salakyan. Kawalo ka kung di nang medyo nag-aamat-amat tamo sa lakyan. Din? Ari diri sa Libertad area. Ti always na daya.
may Always. pandemic man o kung wala, sige-sige ang pag-ios ang mga tao dra, kag mga salakyan. Correct. Dalan pag lamang gani isang mabini, damo ng mga salakyan makitanta, halin sa area sa north, no? Particular, ang halin sa Libertad, halin sa Bata, halin sa Mandalaga, ang kitang tamandiriya ga parking iya sa Magsungay, and di damo man sa mga private nga mga salakyan sa Bungaga, ang amat-amat naman niya plastar para magpanindahan. Kung ari naman sa Mayarnais Aksyon na Rex, tubang ka naman niya diri sa Kapihan, Baladampi sa Libertad Public Market, di ari naman diri ang pila ka mga taxi, iban nga mga salakyan di pasahe man going sa shopping area, and at the same time Aksyon na Rex, damuman ng mga tricycles subong aga. Plastado naman ang pila ka mga baligya diri na Rex, pagkapin pa pagid, no? Kung ari ikaw diriya sa may area sa Lopez Haina Hernais, sila ka mga kauturan nato na kaamat-amat naman sa Dira sa Lupisay, nadyo tayo man salakyan pa, Libertad ra? going Libertad Action Rex, Lopez Haina, Lopez Haina Hernais, na may bangga dari bala aksyonar sa okay. building damo man damo man subong ang kalabasan dari mga taxi dari ga parking may ari man dari sa isa sa tupad sang BDO sang bangko ari man ang mga salakyan going sa shopping while ang iban aksyonar sa ari man dia dari mga halin man sa area sang Mandingan di man ga parking nga iban while ang iban nga mga tricycles ari man sa kilid diri man sa mga salakyan, no? Plastado. Oh, signal ga feed out? Subong-subong. Okay na, okay na. Tiyo, koneksyon na Rex, no? Diri, ang Dula-dula signal nyo? Daligid lang, no? Kay balikan ta si Action Alvin Graba sa patrol, no? Pia Communication Guru Actionens, daw laya ang signal ya dito, no? Hibaloon ta mga ka-aksyon, las 4:23 na, diri sa aton sining pangalagad, sa ngalan ni Action Fred Salanga, ko ang Indios di ka-aksyon, Action Rex, kantong... Aksyon! Radio! Sige, balikan ta nga ito sining patrol. We have Action Alvin Graba, sining mga inoras. Action Alvin? Action Alvin? Di na siya, nawala na siya. O, sige, samtang way na si Action Alvin, ara na siya. O, Action Alvin? Action Alvin? Ay, sus. Dawaga pa sa way ng komunikasyon tao. Action reports! First portion! Ara na, proceed na. Oo, kag-bisyo na yun ang ato niya communication, no? Sige na, proceed na. Aksyon na Rex ang sitwasyon na karon na nasiling tanas ang pila ka mga baligya diri sa area sa Libertad Public Market. Nanari sa area, mga makapig mo pala, mga dry goods. Ari naman diri, bakal ka diri chinilas. Ari naman diri, may ari diri mga prutas nga nagaplastar na subong aga aksyon na Rex para may idea man naton sa mga kauturan mga mahilig bala magkaon sa mga prutas ang available subong aga aksyon na Rex mangga may ari na diri ang melon may ari man diri ang kon bala may ari man ya diri ang mga saging. Ari man diri action na Fred kung action na Rex kung gusto mo bakal ka pamahaw ari man diri e-books no available e-books gani pila ni e-books na gani dai 20 ang bugpos pila na kabilog ang 20 mo 5 kabilog 5 kabilog ano pang kabilog may butong kagali no ang manta tagina man ang bilog okay pero nung ginakuan diri suminis ka lamay no mas kubado butong ba mas kubado mas kubado so at least kompleto na ama na ama na ni action na Rex diri skilled man action na Rex ato sa mga kauturan bakal ka diya hangir bakal ka man diri ang luwag kag iban pa
Ti ari naman na diri, may ari diri mga utan-utan man aksyon na Rex. Sa ato sini nga mga kauturan para may idea sila mga kon baladi, mga utan-utan. Ano available tang utan-utan subong nga gina-repack mo dai? Gabang. Oo, tugabang. Oo, taga pila ni siya. Pulo. Pulo, ina yung plastic na nagpulo mo na. Oo. Bo, plastic ba lang, 25 balak siya na Rex, damo naman eh. O magluwas diri tugabang ano pag gina-available mo? Kulitis. Alugbate kulitis. Tangkong. Oh, kulitis, the best niya. Kulitis mo yan, tagpila niya. Pulo. Tagpulo man. Oo, ang alugbate Pulo man po. Pulo man. Balong. Sige. May balunggay kapag di. Pila ang balunggay Pwede 5, pwede pulo. Sinugkos na ning. Damo man bugkos mo ba sa 5 ba? Oo, kung pulo damo man action na Rex, no? Magluwas diri may ari pag diri mga utan pa agad action na Rex nga gina ready na bala, especially kung magbakal ka pang pinakbit bala action na Rex. Si Madam tagpila niya subong Madam ining baligya tayo ng pakbiton ta. 30 kilo. 30 ang kilo. 30 ang kilo ni Action Rex, kalabasa, meron ni talong, may halos kompleto naman para sa palak dito, no? Ining kwenta naman mo, tinuktok na niyang, anong ginatuktok mo niya? Gabi. Gabi. Oo, tagpila ni siya. Kinilo ni ng kwan. Ng 30 kilo. Oo, pero atong isayaya, langka to, no? O, tagpila man? 30 ang kilo. So, for at least para may idea man nato sining mga kultura nasyonal, Rex. Langka kinilo? Kinilo. Uy, tinumpok da? Kung utan niya, tinumpok. Pero kung mga kalakbito niya by kilo na, aksyon na Rex, no? May mga tinumpok man niya diri ang mga utan. Sa punta aksyon na Rex, mga tinumpok man at tutuya makuha ta sa may bagsakan na area. So, diriya sa ato niya sa entrada pagid lamang sa mismong merkado sa Libertad Public Market. Mayong galang da kay Sir Antonio Flores o monitor da sa may BPO Libertad. Linya kita ko di driver ninyo, si Action Alvin Graba. Ari pick up ninyo sa tubang sang BDO. Ay, pwede. Mayong galang da Sir mga guard na naguro si Antonio Flores bla? Taxi driver. Taxi, timing gidya, action na, Rex, saragit siya sa tupad, no? Amo tong mambal to gani, tubang sila sa BDO, tupad sa cooking building, yung parkingan nila mo. Sige. Arigid niya sila yadriya. Subong agaga palarking damo, tinumpok sila diriya, ang ibang diri action Rex, pamati man, no? So, amo ning sitwasyon na diriya, walang iban, ang ibang diri action na Rex, amat-amat pa ng bagsak ng ibang mga baligya. Ang observation siyang patron ang ginadulong sa inyo sang Shanton Plus Herbal Coffee Mix. So, mali ang kape nga pulusan. Radio. Action Reports, first portion. Salamat gid Action Alvin Graba, balita gikan dira sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time las 4:30 na nga oras. May lang pagpamati kay Toto Andrew Juanites, no? May lang monitor kay Andrew Juanites kag kay Alex Montesa. Snoopy ba? Anong Snoopy? Snappy siguro. Alex Montesa, aga ka patoy. May lang pagpamati dra. Darren Henson, may lang pagpamati sa Kwartero Capiz. Si Darren Henson, si Antonio Flores dra sa taxi e-taxi, no? E-taxi. May lang pagpamati kay Grace Fools. Good morning Sir Rex kag Sir Alvin tanan the City of Smile Bao. Handom na lang kag dumot ko magkakaon sa mga utan, balunggay, tugabang, kulitis. Okay. Salamat gid Ma'am Grace Fools. Salamat gid and good morning dira sa imo, no?
Michelle Sayo Gimiroy, may lang pagpamati, tamiyaw lang si mama niya. Mama Mela Sayo, no? Dira sa Talisay, no? Halin sa kay Michelle Sayo Gimiroy ang pagpanamyaw, no? And sa kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati, ma'am Vanessa Mayo, kag sa kay Ronnie Gordon, Sir Ronnie Gordon. Check attendance lang, sir. Salamat gid, Sir Ronnie Gordon. Niel Brian Balawes, salamat gid. Niel Brian Balawes. Delia Liabe, may lang pagpamati, Delia. Sa kay Miriam Miriam Gok, ano ni sa ngalan niya man? Miriam Gok. Patamya lang da sa Lakasiliana ang mama ko nga si Norly Paguntalan kag si Nanay Norma Sumagaysay. Monitor lang ko di sa Turkey. Madamo gid niya salamat. Salamat gid Miriam. Mr. Milili Oligo, gatamyaw lang sa kay Vanessa M. Mayo, no? Mr. Milili Oligo. Kay Noel Amar, may lang pagpamati. Kay Ging Bahalan, dira sa Riyadh, Saudi Arabia. Good morning lang, no? Noel Amar sa Minnesota, may lang Minnesota. Sa kay Jinky Dilagdaon, Alex Montesa, Noel Amar kag Mr. Milili Uligo, no? Halin sa kay Vanessa Mayo ang pagpanamyaw. Ayos, happy birthday lang sa friend niya. Birthday tamyaw lang gali. Sa friend niya si Boy Jolingo nga naga sa ulog sang birthday gidman subong adlaw sa Barangay Mandalaga, no? Boy Jolingo alin sa kay Noel Amar, no? And Inday Jinky, greetings. Okay, sige. Salamat gid Mr. Milili Uligo. Antonio Flores, may lang pag-monitor Noel Amar. May lang pagpamati kay Vanessa Mayo, Jinky Dilagdaon, Mr. Milili Uligo, kay John Season, Bea Jonathan, and Dennis Roma. Dara sa San in Pontevedra, no? John Piadotsi, no? May lang pagpamati sa pamilya Makiling sang Barangay San Miguel, Carlota. Halin sa kay John Piadotsi. Ayos kay Warren Ortez, may lang pagpamati, Warren Ortez, no? And Yvonne Boitzer, no? May lang pagpamati kay Yvonne Boitzer, no? Okay. Kay Inday Jinky, may lang pagpamati, no? Kag Philip Lorente, kay daligid lang, kay gadulubling mga mensahe ninyo, hindi ko mag-gets dan. Francisco Duterte, may lang pagpamati sa pamilya Duterte sa Magsungay, no? Monitor sining aga, no? Melf Merielos to Mendoza, tamyaw lang sa kay Dandy Mendoza kag Dodoy Melcar Copinco sa Hacienda Salamanca, no? May lang pag-monitor, no? Alex Fuentes, good morning lang. Then kay Murph Marielos to Mendoza, tamyaw lang palihog pamilya Hosto family. Nabasa ito gina. Kay Renren na Pieza, may lang pagpamati, Renren na Pieza. Tamyaw lang si Actioned din yang idol, idol. Susana Rotorio, no? May lang pagpamati, Susana Rotorio. Sige, karon naman ang ibana. Daligid lang mga ka-aksyon kay matagdaan ay pinagkamang commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang malugay. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga ton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the
the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Action Reports, first portion. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57 ang aton oras. Sining bahin kadto ang balita ni Action Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa suspect nagbuno to sa GRO sa isa ka motel sa barangay Takuling. Tubtub karon wala pa makilala ho. Yaring kaundan sa report ni Action Eric Magbanwa gikan sa Bacolod City Police Office. Sa detalye sining balita, we have Action Eric Magbanwa. Action Eric. Action Rex, good morning. Report kika sa Bacolod City Police Office. Tubtub karon wala pa makilala sa Police Station number 6 ang tricycle driver nga mo ang responsable nga nagbuno sa GRO nga nagapagdaro sa 37 anyos sa isa ka motel sakop sa Barangay Takuling, Siyudad sa Bacolod. Ini ang palayag ni Police Major Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6 sa interview sa Action Radio. Suno kay Estopa, Action Rex, stable naman ang sitwasyon sang biktima nga padayo ginabulong sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Dala ang panawagan ni Estopa sa pamilya nga kung mahimo makapadulong sila sa ospital agod nga masikaso ang biktima nga ginabulong. Sunod sa kay Police Major Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6 Action Rex, nga may mga CCTV sila nga nalantaw apang buron kag hindi masyado makita ang itsura magluwas sa deskripsyon sa persona nga nagbuno sa 37 anyos nga GRO. Sunod kay Estopa, Action Rex, wala untat ang ilang investigasyon nga ginahimo lamang ma-identify ang persona nga nagbuno sa biktima nagligad kasibana sa sulod mismo sa isa ka motel sa area sa Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod. Ang aton subong progress subong still conducting kita sang investigation with regards ni sa nabunan ni sa may isa ka motel diri sa Bacolod. So far, unidentified pa Japon, although nga may mga pang gather naman ng CCTV ang aton nga investigator, wala katrasibong sang identity ni sa aton nga suspect. Ang driver sa tricycle sir, wag ito makuha nato ng description kag kung ano ang ruta ito kundi sa kabiyahe nga lugar, no? Ang description ng iya lang physical pictures ang nakuha nato niya mo ni ang around 5'4", maniwang, metal po, kag ito mo, riding siya sa kamotor with sidecar na color black. Kaga probably 5'8" siguro ang iyaya nga salakyan, kag kung toda man gina, may mga color na kag mga identifying marks man na siya generic. Kamo na nga ga-coordinate kami sa lapit ng establishment, nakakuha naman kami sang mga CCTV pero wala pa gid na kuha gid exactly kung na-get gid ang generic. That time gabi, biskan sa establishment, nila to dito sa may motel, may CCTV sila pero wala man sila may ginatag sa amon nga recording kay hindi man makitaan kay taman kadulong. So sige gyapon sir i-investigar, no? Yes, Action Eric, sige Japon ka humuling ma-identify gid nato na. Action Rex, si Police Major Leo Estopa, hepe sa Police Station number 6 sa interview sa Action Radio. Ini nga report ginadurong si Sakalawan sang Santal Plus Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santal Plus Herbal Soap makabuli ka balikaw ang pagkurinot sang panit, tugas ang stress para sa hobing kag presko kakutis. Santal Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kay ka sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Action Reports, first portion. Salamat Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:01 ang aton oras, kada siglang sang orasan ta ba. Daligid lang standby sa aton sining nga mga kaaksyon. Damo pa kita mga informasyon nga dalon sa aton sining nga pagpangalagad pagkatapos lamang sini. Ang inyong
pagpaabot sa ngaton sining STL, yari na mga kaaksyon kagang luto resulta mga kaaksyon, no? Dire kita na sa STL recap sa kahapon nga draw mga kaaksyon. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa way pa makahibalo sang resulta kahapon sa STL sa first draw kahapon 5-4, no? First draw na 5 and 4. Sa second draw 33-20, no? Sa second draw 33-33 and 20. Kag sa third draw kagabi 18-24, liwat 18-24 sa third draw. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Sa loto result kita mga kaaksyon sa Super 649 Nationwide Lotto. Yari na ang loto result. Super 69 tanay lang tawan ninyong hawid ninyo dira. Yaring resulta mga kaaksyon pero wala sang jackpot winner sang 37.1 million pesos, no? 4, 30, 6, 33, 31 kag 14. Liwat 4, 30, 6, 33, 31 and 14. Sa ilong kita sa Ultra 658. Wala man gyapon sang jackpot winner, 49.5 million pesos kahanggad, no? Ultra Mega Lotto, no? Ultra 658 Lotto. Resulta 1, 50 o kon 50, 17, 10, 7 and 40. Liwat 1, 50, 17, 10, 7 and 47. Yari na ang loto result. Sa mga kaaksyon ta, panugutan sa gihapon ang pagbakal sa makaulubog nga ilimnon sa pampubliko nga lugar sa syudad sang Bacolod, umpisa las 12 sang udto tubtob lasay sang hapon gid lamang, no? Tandaan nyo na, from 12 p.m. to 6 p.m. gid lamang, no? Apang ginadumirian ang pag-inom sa makaulubog nga ilimnon sa pampubliko nga lugar sa anuman nga oras, no? Wala na sang mag-inom ti ang mga nagaedad 18 years old na panubo ginadumirian nga makagwa sa ila nga puluyan. 18 panubo, no? 18 panubo mga kaaksyon. Meaning kung 18 up ikaw, pwede ikaw ka gwa na. Ginadumri alang pagwa sa puluyan sa mga kalakip sa vulnerable sector agod nga malikawan ang paglaton sang COVID-19. Base sa Executive Order number 32 Series of 2021 nga ginpermahan kagin pagwa ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia, dapat nga magtiner sa sulod sang ilang nga puluyan sa tanan nga tion ang mga vulnerable kalakip na ang mga nagaedad 18 anyos panubo kag 65 years old pasaka mga kaaksyon, no? Ginadumirian man ang pagwa sa ilang nga puluyan sa mga may resgo sa ikayong lawas o kon nagabalatian kag nagamabdos, nagabusong, no? Luyag sang lokal nga panguluhan diri sa syudad sang Bacolod nga malikawan ang padayon nga pagdagsa pagdamo sang COVID-19. Aksyon! Radio! Sige, dali ginang mga kaaksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:16 sa nga tunura sa aton sini nga pagpanumbalik report gikan sa Bacolod City Government Center. Aton ibaloon we have Action Dale Salazar sa pagpanumbalik sang inyo sini nga palatuntunan. Action Reports, first portion. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes by nourishing herbs, vitamins B1, B6, B.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. So, Philippine Standard Time. Ginadampigan, Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sansan anong nagkahintangan. Responsable. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 5:23 ang aton oras. Sige kadtuan tanay balita gikan sa Bacolod City Government Center.
we have Action Dale Salazar. Ini may kaso batok sa developer. Nanong update sining kaso sang developer sa isa ka beach resort sa barangay Sumag, dira sa Sumag River. Lagi laksamya dira ho, ti magpadayon kuno, pero nagpasiguro man nga mag-comply sang tanan nga requirements. Ay, why pa iya requirements? Gutib na sa iya, naggutab na sa iya sang area dira, kagin palapad na. Nanong update sini, we have Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Ginpahayag ni Bacolod City Councilor Carl Lopez, ang chair sang Committee on Environment sa Sangguniang Panglungsod, nga madayon sa gihapon ang pagpasaka sang kaso bato kay Engineer Andres Tacolod nga ginareklamo angot sa ginaligar illegal nga aktibidad sa may Sumag River nga sakop man sang area sang barangay Pahanokoy. Iniapis sa suno kay Lopez nga si Tacolod ang nagpasiguro nga iya sini i-comply ang tanan nga mga requirements antes padayunon ang aktibidad sa lugar. Damnaglagang gin pahayag ni Lopez nga mayara sang ginpatigan nga virtual conference upod ang Environment and Management Bureau kon EMB kag ang talatapan sini. Gin pahayag sang konsehal nga nagpapanawag ang EMB sang notice of violation bato kay Tacolod matapos nga natukiban nga wala ini sa mga nagakaigo nga dokumento kang lamang sa Environmental Compliance Certificate kon ECC kag iban pa nga mga permit. Gin pahayag man ni Lopez nga nagpasiguro man sa iya si Tacolod nga liwat ini nga magatanom sang mangrove sa lugar. Subong si Manak ginapaabot nga mapasaka na ang kaso sa korte diri sa may Bacolod City. The EMB called a conference within which to give him a notice of violation. Ito impapalo siya nga may mga fine kag timetubangon siya ng mga kaso. So in the meantime, mga balko, atubangon mo na. But what we need to do is that you cease all kinds of construction operation in both areas, Sumag at Pahanokoy, until you have all the necessary permit. Dito, no, nagsugot naman siya. Labatian si Bacolod City Councilor Carl Lopez. Santon Plus Gold mga ka-aksyon aton gina-recommend ang Santon Plus Gold, 100% natural. Ang pinakaunang kape nga mayara sa Action Dale Salazar. Una sa Action, Bacolod Action Radio. Action Radio. Action Reports, first portion. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Dua pa tayo, isa pilason sang maglupok ang isa ka IED sa Masbate, no? Nga naglupok ng improvised explosive device dito sa syudad sang Masbate kapon sa ngaga. Di ang mga napatay, amunay sanday Keth Absalon, 21 anyos, isa ka football player nga nagahampang sa Malaya Football Club kag Far Eastern University Football Team kag ang tiyo sini nga si Nolvin Absalon, 40 anyos, no? Suno sa kay Bicol Regional Office Spokesperson Major Loisa Kalubakib, ginaligar mga miyembro sang New People's Army o kun NPA ang nagbutang sang bomba sa amo nga lugar, no? Pilaso naman ang 16 anyos nga bata ni Nolvin matapos nga maiguan sang shrapnel kag gindala sa Masbate Provincial Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Ay puerti, no?
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 5:29 ang aton oras. Daligid lang ha kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Mabalik lang kita dugay-dugay para sa dugang sining nga mga informasyon. Standby. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer
at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:41. This time check is brought to you by Naproxen Sodium is the generic name of Skilan. Ayos na ang rayuma ko, Skilan. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy. Now in the Philippines. Aksyon Radio. Aksyon Reports, first portion. Katuan tanang balita ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa gobyerno probinsyal. Nagalaom nga malabot ang 70% nga target sa mga provincial government employees nga mabakunahan kontra COVID-19. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Balita Kapitolyo. Aksyon Mar. Nagalaom si Provincial Administrator Attorney Rizando Diaz II malabot sa nga gobyerno provincial ang target nga 70% kung 70% sa kabugusan ng mga empleyado sa gobyerno provincial sa Negros Occidental nga mapapunahan kontra sa COVID-19. Kaya Diaz, ginasilisan gobernador nga Luyag Gasri nga mahatagan man sa nga proteksyon ang mga empleyado sa Kapitolyo agi sa ginpatigayon nga COVID-19 mass vaccination kabahin nila sa Barangay Kapitolyo Vaccination Program. So kaya Diaz, ginapasiguro sang gobyerno provincial pag Governor Lacson na mayara sang nakaibo nga bulong o kung na bitamina ang kada empleyado agod may pambato kontra sa COVID-19. Nagpasalamat man si Diaz bangod kalabanan sa mga Capitol employees na ginkapikan sang COVID-19 ang wala sang ginbasyag na simptomas sang virus kag baratig man nga naka-recover sa dalawang masobra sa 50 sa mga empleyado sa gobyerno provincial ang nagpositibo sa COVID-19 sa mga tulig 2021 na rin ang kalabanan ang naka-recover naman at nakabalik sa inasari na trabaho. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon nyo. Aksyon Malong Hinovia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Action Reports, first portion. Ayos, salamat gid aksyon na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo. May lang nga pagpamati kag happy birthday sa kay Sunny Cayaw. Belated happy birthday, 74th birthday niya kahapon from Barangay Manalad, Ilog, no? Halin sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala. And Marlene Abarte, may lang nga pagpamati kay Bon Panizales, no? Kay Von Panizales and Aida Alunan, good morning lang, no? Kay Jasmine Roldan Rabilio, no? Kay Arnold Bidayo, may lang pagpamati, watching live from Barangay 3 Hall, no? La Carlota. Ayos. Kay Diding Alojamento, may lang pagpamati, Jerome Lipana, good morning lang. Kay Baryoga Ray, tara sa Pandanon DSB, no? Good morning lang. Kay Marjorie Mijares Bulyag, may lang pagpamati from Magalion, no? Kay Victor Tugaf, good morning lang. Kag tamyaw lang bata ya sa Sipalay si Erika, kag Bless, good morning. Kag sa aton sining mga tagpalamati. Kay Jubal Trinidad, may lang pag-monitor, Angela Liarte gayon dato sa Bangga Tutong, Barangay Filisa, no? Kag Jomel Franco, dira, no? Kag shout out lang kay Bernie, nga nagapamati gid subong, no? Sino pilidon Bernie? Hindi man ni Villa Canas. Alin sa kay Jomel Franco. Ay, pwerte. Sige, dali lang, no? Kay Kativer, may lang pagpamati. Kativer sa kay Ernie Odasco Lidas, no? Good morning lang. Kag lakip na sa kay kay Ricky Do Abraham. Kag-greet lang si Joen Dakloon. Good morning lang, no? Ayos, halin kay Dilaos dira sa Kingtown Victorias, kag kay Nanay Isabel, good morning lang, no? Kay Vicente Samiliano, may lang pagpamati, tamyaw lang sa Moises Padilla, si Nini Similiano, Buldog Dalmado, and Bugrong Dalmado. Salamat, gid. Thank you. Kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor, good morning lang dira sa Fernville, Pahanukoy, no? Tamyaw lang ila sining kapitana si Bibing Noble. Halin sa kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor, no? Elda Sugdon, may lang pagpamati kay Nanay Corazon Liganad, ara sa Sagay, may lang pagpamati kag kay tita niya, kag Montilla family. Salamat gid. Kay Giselle Franco, good morning lang. And Connie Dormitorio, nagpamati dra sa Mansilingan, sa pamilya Inkabuda, good morning lang, no? Linsa kay Connie Dormitorio. Kay Renier Asombra, may lang pagpamati Renier Asombra, kag Dodds Dalida, good morning lang, no? Kay Inday na paso na, kay nakita na, no? Ayos, nata sa pawan ng imo sining mensahe. Dali gid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita, standby aksyon Alvin Grabas sa patrol. Pagbalik naton, balikan tang balita gikan sa patrol. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1.
na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan,
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkumun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pag Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. This time check is brought to you by Neurobion, helping to heal. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. I-check tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol sa sining mga inoras. Yari si Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol. Balita sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon
Rex preso karon sa custodial facility sa police station number 6 ini 5 ka mga persona matapos na kaladakpan sa illegal nga bulang kahapon sa barangay Takuling diri sa siyudad sa Bacolod. Ang nadakpan diri gingkilala kay Danilo Cortez, 32 anyos, residente sa Purok Villa Phase 2, barangay Takuling diri sa siyudad sa Bacolod, na lakip sa nadakpan ning 4 pa sining mga kaugdanan na recover sa mga otoridad ining duha ka pilason nga fighting kag fighting kun kag fighting paraphernalia kag subong man 800 pesos kinapatihan bet money. Sa dugang pagid nga balita, balor 18,000 ka pesos nga sang illegal nga droga ang na-recover man sa mga kapulisan sa bypass operation sa Purok Tundo, barangay Poblasyon, Manwas ang Ibi Magalona. Ining nadakpan gingkilala kay Albert Arcangel, 32 anyos, residente sang amuman nga lugar. Na-recover diri sa suspect ining 11 taran ka plastic sachet sa kon rather 4 ka plastic sachet sang suspected shabu ginabulubanta 2.74 grams. Report ng patrol. Ang kaaksyon nyo, aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Alang-alang na tagaling sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Pasensya gid sa way ta malabutan sa buwas naman kita sa Action Reports first portion mga ka-aksyon. Standby na sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Isunod ta sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, ang regular anchorman sang inyo sini nga palatuntunan, ako ang inyo sini ka-aksyon, Aksyon Rex Cantong. Maayong aga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sapa. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:01. This time check is brought to you by San Mig Light. 100 calories lang.